Sa number 10, bulkan kanlaon liwat na naman nga naglupok. Ining ikaapat na nga paglupok sa bulkan sining nga tuig. 7:33 AM kainasag aga na-record ang moderately explosive eruption sa bulkan kanlaon. Sa nagsa-seismic kag infrasound records, naglawig ini sang 3 ka minutos. Ang dark gray plume nagsaka sa duha tubtub 3 ka kilometro sa naibabaw sa crater kag padulong sa east nga direction. Sa video ni Ray Ann Pineda-Betio nga taga Barangay Pula sa Canoon City, makita ang pagtimbuok sang aso kasunod sa pagbuga sang bulkan. Tuman kakusog suno sa iya sang inadabatian nga lupok kag nabatsagan na nila ang pag-vibrate sang duta. Sa Bacolod City sa post sa mga netizens, kitaon man ang pagtimbuok sang aso sang bulkan. Suno sa kaya, Marie Anilin Quintia, ang resident volcanologist sa pila ka lugar sa Canoon City, may ara sang heavy ash fall. Sa mga malapit gid sa bulkan, may ara sang tephra fall. Tukon ang pagtupa sang do mga pebbles kadalagko kaangay sa post ni Mondido Escalante Jumare. Hindi pa mo confirm as of press times ang Fivox kung bala may mga batugid man nga nagtupa sa pagbuga sa bulkan kaangay sa mga makita sa social media bangod ang mga sources ng Fivox sa mga natungdan nga mga area. Hindi man makakonfirm nga may kasubong nga mga bato. May pila ka mga lugar sa Cebu na natupaan sa manipis nga ashfall bangod sang direction sang hangin suno sa Fivox. Sa nabukid nga bahin sa San Carlos City, may haraman sang light ashfall. Wala sa may report nga lahar flow pero ini ang ginabantayan. Sini nga tuig sa kay Quinta, ikaapat na ini nga moderately explosive eruption sang bulkan Kanlaon. Ang dugay-dugay, atag na mo sa inyong dugang pagiging detalye tuoy sa paglupok sang bulkan. Ang ash is mas finer siya kung magkuan siya kung mas malayo, mas pino. Kay dito siya kaya dalon sang hangin ang mas lighter nga kwan. Pero pag mas malapit ka sa source, pwedeng mas madamol and mas coarse ang rocks or ang mga abo nga makadto sa linya. Pero that's still technically ashfall or lain ang tawag siya na? Tephra fall siya, ma'am.